Selebrasyon sang ika-123 Independence Day sa Bacolod City, wala na pong gansang pandemya. Flag nga buhat sa cake, recycled materials. Ginpasalida sa mga pamatanon sa Silay City. Yaring aton gintutukan. Ginpatigayon ng symbolic raising of the flag sa pinakaunang ation sa bago tukod nga flagpole sa BCPO headquarters dungan sa ika-123 nga anibersaryo sang kahilwayan sang pungsod. Ang estruktura nagataas sa 16 metros ang gindunar sang pila ka mga Bacolodnon. Kaya yun ang una talaga naging gusto kong ma-accomplish sa makapagpagawa ng flagpole na commensurate o yung na-appropriate do sa height ng building. And luckily, nagawa naman in my 8 months na talagang hindi lang maganda. Para sa akin, sa impressive and regally designed. Magluwas sa pinaka mga opisyal sa Bacolod LGU, limitado ang nangin pagsaulog sa Independence Day sa Bacolod Public Plaza. Sentro sa okasyon, ang away kontra COVID-19. Guest of honor sa selebrasyon, si Dr. Hector Gayares, ani presidente sa Bacolod Adventist Medical Center. Isa ini sa mga nanguna sa pagtukod sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Base Center sa nagligatuig kag kabahin man sa Emergency Operations Center. Sa Silay City, gindumdum naman sang sinima grade 6 pupil sang Silay South Elementary School ang adlaw sang kahilwayan pinagi sa pag-obra sa hayahay nga human sa nagkalain-lain nga materyales. Mabonggang cake, dessert, may nahimo gikan sa surgical mask, bulak, organic and recycled materials. Ang ila obra ang ginsaluduhan pa sang DepEd National Office sa ila social media page. Tanan, ginutihan kag ginpangabudayan sa mga pamatanon agud mapamatudan nga bisan nag-learn from home padayon sa gihapon ang naandan nga selebrasyon. Upod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.